Sa Good Vibes, paday nga ginakilala sang militar ang papel kag kapasidad sa mga kababainhan sa serbisyo. Karon nga ginasaulog ang National Women's Month, paday nga ginapromote ang women empowerment kag gender equality sa organisasyon. Yaring report. Antes magsulod sa serbisyo, nagatrabaho bilang nurse si Second Lieutenant Sheila Marie Astibe, nga karon assign bilang S1 Adjutant sang 14th CMO Battalion sang Philippine Army. Nag-apply man siya bilang military nurse, pero mas nauna ang higayon nga mangin line officer, gani wala niya na ginpalampuwas ini. Mas madamo matuod ang kalalakinan sa militar sunod sa iya, pero sa panahon karon iya masiling nga patas na ang higayon nga ginahatag sa lalaki man o kun babayi nga yara sa organisasyon. Masasabi ko na equal yung opportunity na ibinibigay both for men and women po. As of now, meron na tayong mga commanders na babae, meron na tayong mga humahawak na delicate or special position na mga babae. Dugang pa niya, mayara gani sa mga posisyon sa militar nga mas maayo kung isa ka babae ang nagauyat. Kag ehemplo na diri ang ginauyatan niyang assignment, ang mangin personnel officer. Alam po naman natin yung mga babae, kumbaga, sympathetic sila, mas considerate, and kumbaga family-oriented ang mga babae. So, in terms of mga problems ng mga tropa sa kanilang mga pamilya, mas nakaka-counsel or mas nami-mentor ng mga babaeng officer or enlisted yung mga tropang may ganung problems. Mas dako pagirang pagpanghangkat nga ginaatubang ni Staff Sergeant Liza Marie Gualdrapa nga isa ka Iloy. Soldado man ang iya nga bana. Ang iya nga amay nga isa man ka soldado ang mga naghatag sa iya sang inspirasyon nga magsulod sa serbisyo. Si Gualdrapa nga amo ang Gender and Development NCO sang 303rd Brigade nagsiling nga sang una pa lang bilib na siya sa disiplina sa mga soldado. Sa tunga sang papel niya bilang isa ka soldado, asawa kag Iloy sang 3 ka kabataan, nabatyagan niya ang suporta sang organisasyon, hindi lamang sa professional na aspeto, kundi lakip na sa personal. May pandemya, ginahatagan kami sang tinion nga maka-mingle sa amon nga family, may ginahatag nga moral sa hindi lang sa amon nga kaugalingon, pati naman sa amon nga pamilya kag sa upod namon sa serbisyo. Suno kay Gualdrapa, nagasulod man sa pamensaro niya nga makatungtong lang siya sa 20 ka tuig sa serbisyo, luyag niya na nga magbiya, pero hindi man madula sa iya ang handom nga magpabilin sa organisasyon, bangod sang gusto pa niya nga mga ipaambit. Makatungtong lang gid ko ya sa 20 years. Gahambal gid ko ya nga mas top ko kay tungod sa mga kabataan ko. Pero may ara man sa other side sang akon nga kaugalingon nga gusto ko pagidya nga magserbisyo. Kay gusto ko pagidya nga ihatag or ma-share ang akon nga experience or ang akong knowledge sa God NCO. Labi na gid subong nga ginahatagan na sang opportunities, equal opportunities. Angot sa National Women's Month celebration, may mga hilikoton nga ginsakdag ang militar nga nagatuyo sa pagkilala sang papel sang kababainhan sa organisasyon. Suno sa pamuno sang militar sa 3rd Infantry Division nga si Major General Eric Vinoya, ang papel sang kababainhan sa ground operations ang ginakilala, ilakip na ang ikasarang nila sa ginaatubang nga mga pagpanghangkat dala sang among sahi sang propesyon.